Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni dulong sa inyo, kagaring atong top story subong nga adlaw, July 20, 2026. Grade 6 student patay, isa pang ikaminor na edad pilasod matapos ginbuno sa ilang atiyo nga naghikog matapos ang krimen. Mga commercial establishments ginapasira, ginpaandaman na antes nga magkuha sa business permit, antes ginpasira. Punong barangay arestado matapos makuhaan sa pusil kag granada. Punong barangay sa Sumag sa Bacolod, nagpaatag kung nga naglabot sa 62 million pesos ang budget para sa Sumag Gym. Kag sa good vibes, ang inspiring stories ng isa ka radtech student nga nagsunod sa top 10 sa board exams. Inataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, maulano ng hapon o kung gabi sa Negros. Cloud cluster nga may posibilidad mangin LPA, gina-monitor. Ang epekto sa habagat ang mabatyagan sa western nga section sa Pilipinas na nagalakip sa Negros Island region. Sunod sa pag-asa, may mga posibilidad sang pagbumusong ulan kung hapon o kung sa gabi bangod sini. Ma-eksperyensyahan ang ini nga mga pag-ulan sa masunod nga duha o kung 3 ka adlaw. Sa Miyerkules, mas malapad nga area mahimo maapektuhan sang habagat. Samtang may pagtipon-tipon sa panganod o kung cloud cluster nga ginamonitor sa gwa sang Philippine Area of Responsibility ang pag-asa nga ginapaabot nga mangin isa ka LPA sa sini nga semana. Kung mag-develop ang ini nga LPA sa isa ka bagyo, pangalanan ini nga Quiapo o kung water cabbage kung sa diin naghalin ang ngalan nga Quiapo sa Manila. Kung magdunga ng epekto sa habagat kag isang bagyo sa Pilipinas, mahimo ini magresulta sa mabunok nga ulan kag pagbaha. Gani padayon lang sa pagmonitor sa weather update para may ihibalo sa manginlakat sang panahon. Sa number 9, nagdubo sa 66% ang kadamuon sang dengue cases sa bilog ng Negros Island region. As of July 4, may 1,675 ka dengue cases ang na-record. Sunod kay Adrian Ramos, ang Assistant Regional Director sa Department of Health Negros Island region, sa ilang datos sa kasubong nga tion sa 2025, 4,951 ang na-record kadamuon sang dengue cases sadto. Pero maid-id sa gihapon ang ilang pag-monitor sa dengue. Ang 6 to 10 year age group ang nag-record sa pinakamadamo nga dengue cases, 278 cases o kung 16.6% sa kabilugan nga na-record nga kaso. Pinakajutay naman nga naka-record apektado sa dengue ang mga lapsag kag sa mga senior citizen o kung 60 anyos pasaka. Bahin naman sa clinical classification sa mga kaso, pinakamadamo ang severe dengue, 56.4% o kung 944 sa mga na-report nga kaso. Mga 0.54% naman ang dengue deaths. Sa 1,675 ka dengue cases, 527 diri o kung 31.5% ang laboratory confirmed paagi sa NS1 antigen test. Ang nabiling ng mga kaso ay unprobable, suspected o kung discarded cases na sa ulihi gin-classify bilang negative. Sa number 8, election officers nga may himata nga mapapili, mahimo isayluhon. Sa pagpasiguro sa transparency and accountability, mga election officer nga may mga himata nga magapapili ang mahimo nga iga-reshuffle. Inisunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. May pila na ka mga election officers sunod sa iya ang nagpahibalo nga base may mga himata sila nga magapapili sa barangay kag SK elections. Parayon sa karon ng preparasyon para sa DSKE. Base sa calendar of activities naka-schedule sa September 8 to October 5 ang filings ng Certificates of Candidacy. Sunod kay Ananoria, pagkatapos na sa filings ng COC, kag mapatod naman gid kung may himata
nga nagpapili ang election officer nga nagapungko kag amo ang pagpatuman sa reshuffling sandigman sa approval ni COMELEC Commissioner George Garcia. Samtang October 22 to 31 naman ang campaign period. November 2 sining nga tuig nakaschedule ang pinilian. May mga EOs na may madalagan na relatives. Yes, so far, yung mga EOs kita nga na nag-disclose sa action, they have relatives who could possibly be candidates. And I advise them nga hambalon inform kami diri sa provincial office, sa regional office, so that we can make the necessary steps nga possibly i-reshuffle sila in case nga there are relatives nga madlagan kag maano lang nga delikadesa on our part nga to promote kami transparency, accountability nga elections nga proper. So just in case i-recommend naman lang. Sa number 7, punong barangay arestado matapos makuhaan sa pusil kag granada. Bit-bit ang search warrant, nagpadulong ang kapulisan sa balay sang kapitan sa asyenda na Sipunan, Barangay 12 sa Victoria City sa Biyernes, Hulyo 17. Naabdan sa katapos ng Victoria City PNP, Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental, kag Regional Mobile Force Battalion ang barangay kapitan nga si alias Gar, 54 anyos. Nakuha sa pag-implement ng search warrant ang isa ka caliber 22 revolver loaded sang 6 ka rounds ng ammunition, dugang nga 63 ka mga bala kag isa ka granada. Isa ka concerned citizen ang nag-report nga may mga hindi lisensyado nga armas ang kapitan. Yan sila ni Police Lieutenant Enrique Casila, ang Deputy Chief sa Victoria's PNP, napasaka ng kaso ng pagsupak sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act batok sa kapitan. Sunod sa kapitan, isa siya ka unlicensed firearm holder o galing nag-expire ang permit kag iya na ini ginahikutar nga i-renew apang siya ginserbihan na sa search warrant. Sa number 6, Chinese national nga most wanted arestado sa Dumaguete City. Dakop ang ginakabig number 1 most wanted person sa Calabarzon sa joint operations ang nagkalain-lain nga law enforcement agencies malapit sa port area sa Barangay Luok, Dumaguete City sa Biyernes. Bit-bit ang warrant of arrest sa kaso nga robbery kag carnapping. Ginaresto sang otoridad si alias C, 34 anyos, isa ka Chinese national kag anay empleyado sa Philippine Offshore Gaming Operator o kun POGO. Ang pagdakop sa babaeng isa ka joint operations sa Police Regional Office Negros Island Region, National Capital Region Police Office, Police Regional Office 4A o ang Presidential Anti-Organized Crime Commission Task Force. Sa karon yara sa custody sa Dumaguete City Police Station ang akusado. Sunod sa NCRPO tuig 2021, sa nagkonsabo ang foreign national nga kawato ng Toyota Alphard nga salakyan nga nagabalor 2.7 million pesos. Matapos sini, nagpangayos ang 3 million pesos nga ransom ang akusado para ibalik ang salakyan. Una nga nadakpan ang babae sa kaso nga extortion apang siya ang nakapiyansa kag nanago suno sa pulis. Sa number 5, Mayor Greg hindi pabor nga maglabot sa 100,000 pesos ang permit fee sa fun run. Ginpamatukan sa mga netizens ang ginaduso sa Bacolod Transport and Traffic Management Department o kung BTTMB nga saka sa supot sa pagkuha sa permit para sa mga running events sa Bacolod. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga pabor siya sa pagpasaka sa permit fee para sa mga running events sa syudad. Apang ginapamatukan niya ang 100,000 pesos nga maximum nga sukot sa pagkuha sa permit. Sa karon yara lamang sa 100 pesos ang ginabayad sa mga organizers
agud makakuha sang permit sa syudad. Sanig sa sulat sa BTTMD sa sangguniang panlungsod, isa ka sa 10,000 pesos ang minimum permit fee para sa mga running events, samtang 100,000 pesos naman ang masobra sa 42 kilometer nga event. Sunod sa alkalde, yara na sa SP ang desisyon. Apang kinahanglan siguruhon nga eksakto lamang ang presyo sa permit nga makabenepisyo man ang syudad kag ang organizers. Nagpangabay ang alkalde sa SP nga kung pwede, ibase ang balayran sa permit sa kadamuon sa mga participants kag hindi sa kalayoon sang event. Ginapasiguro man niya ang mga nagapakigbahin sa amo sini nga mga events nga ang permit fee ang paggagamiton man sa syudad para sa mga kinahanglanon agud masiguro ang safety sa runner sa pagpatigayon sa mga fun run kag marathon. Iwat ka run, ang ginabayaran is 100 pesos. Regardless kung pila ka libo o pila ka gatos ang ma-intra kaganong distance. No? So, siguro ang ato da is a fee which is acceptable and fair to both the city as well as to the organizers. Kasi we don't want naman nga because of the fees, hindi na magiwat ang mga run diri sa Bacolod because we are promoting this. No? But fair lang to both. No? Na like for Sa number 4, punong barangay sang sumag nagpaathag kun nga ang naglabot sa 62 million pesos ang budget para sa sumag gym. Nakabaton sa nararisari nga reaksyon sa publiko ang 62 million pesos nga pondo para sa pagpatukod sa modernized nga multi-purpose building sa barangay Sumag sa Bacolod City. Ginklaro ni punong barangay Rodney Carmona sa Digicast Negros nga hindi man overpriced ang ini nga proyekto. Bangod ini ang mangin pinakauna nga multi-purpose building sa syudad nga may mga moderno na nga mga pasilidad. Sunod sa iya natapos ng 10 million pesos nga first phase sang construction. Amuman ang 12 million pesos para sa second phase. Sa karon may dugang nga 40 million pesos para sa ulihi nga phase sang construction kag natala na ini magasugod sa una nga semana sang Agosto. Dugang sa punong barangay nalakip na sa 62 million pesos nga budget ang pagbutang sa mga equipment kag moderno nga basketball court. May mga CCTV man nga ibutang sa gwa kag sulod sang building. Sa idalom sang patukuron nga bleachers, may 8 ka mga kwarto nga ipahamtang nga pwede himuon opisina o kung para sa mga atleta nga magamit sang pasilidad. Plano man sa barangay nga magbutang sang mini-gym sa mga pasilidad kung sa diin maka-exercise ang mga residente. ESJ and Sons Construction and Construction Supply Incorporated ang contractor sang among nga proyekto. Ginapaabot nga mabuksan ng ini nga pasilidad para sa mga residente sa barangay Sumag sa masunod nga tuig. So kung makita nila, ito may sa sumag, ito ng gym ko ano kadako, kung matapos na ng taon nyo, kasi base una pa kami hampangan ni Guro sa court kung matapos ni. Bilisan sa third date matapos ka? Kung masuko na siya sa August, probably mga 1 year pa nga lubrahon, damo pa na lubrahon. May bleachers pa, may stage pa, ang iyang court, ang iyang mga amenities ang mga facilities, iban-iban pa nga mga ano, may ang sound siya basta kadamo sa lubrahon. Makita nyo na uro kung malantaw nyo ang mga program of sa city ang iyang DPWs kung ano ang unod na sa ato nga gym. Bali sa 62 million ka, padala na ng equipments, Yes. mga sounds and CCTV. Sound, CCTVs, mga FDAS siya, no? Fire detection, FDAS, fire detection and alarm system, speakers o so na mga timer sabi nga may 24 sa clock, may 2 ka timer sa piyak at siguro mga dagko ang mga electric fans.
Sa number 3, sa padaan nga surveillance angot sa African swine fever, makita ang pag-decline sang kaso. Inisunod kay Department of Agriculture, Negros Island Region Director Jose Albert Barogo nga nagsiling nga makita sa resulta sa ginapatigay nga surveillance nga may nagapabilin pamanggid nga positive sa ASF sa gihapon pero madamo na ang nag-negative. Damlagpagin siling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga under control na ang ASF cases sa probinsya. 14 ka mga LGU sa probinsya ang nag-report sa hog deaths, siyam diri ang nag-positive sa ASF. Sunod kay Barogo, parehos nga naghagan-hagan ang ASF cases sa Negros Occidental kag Oriental. Sini nga semana mag-convene ang Regional Management Committee para matukod na ang Regional Task Force sa ASF. Mabasog man ang ginahatag nga assistance ang LGU sa away kontra ASF, suno kay Barogo. Na-contain na bali, sir? Oo, we're hoping na maano ni Batayo yun, nagid ni nila nga maano. And then nami man ang kay for the case ng Negros Occidental, baskog man ang naton ang assistance nga ginahimo sang PLGU. So kaya ang amon nga mga interventions do nga kay ang mga budget kung basihan man gid ang budget man gid naton diya subong sa Inayars Limited. So whatever ang makaya namon nga mga hatag nga mga biologics na gina-course through na namon sa province. Sa number 2, ginapanindugan sa syudad nga ang pagpasira sa mga business establishments sa Bacolod ang naglabay sa due process. Ginsilin ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga antes si pasirang isa ka baligyaan, nagahatag sila anay sang notisya. Ini matapos nga madamo sa mga alegasyon ang nagalapta online batok sa syudad tuoy sa mga pagpasira sa mga establishmento. Sa first notice, ginahatagan sang syudad sang 3 ka adlaw ang isa ka establishmento agud makaproseso sang ilang mga kulang nga dokumento. Kung mapaslawan ini, ginaserbihan pagid sang ikaduha nga notice agud makakomply sa sulod sang 15 ka adlaw. Matapos ang duha ka notices kag wala pa makatapos proseso ang mga natungdan nga establishmento, papanaugan na ini sang syudad sang closure order. Pagklaro naman ni Gasataya, bisan napasiradaan ng ilang mga businesses, sarang paliwat nga mangin operational kung makumpleto na nila ang requirements para sa pag-renew sa ilang permits. May multa sila nga bayaran sandig sa ordinansa sang syudad. Sa tinalikdan nga semana, may 19 ka mga baligyaan sa Lopez East nga ginpasiradaan na sang syudad. May isa naman ka bar sa barangay Villamonte ang ginpapanaugan sang closure order sang Biyernes bangod wala pa ini maka-renew sang business permit. Kabuligid kami, kapabalo kami nga ari, kung anong pwede pa nga ma-assist sang city, kinahimugin namon. Tagdamo kami sang na-resolve man, kahit yung iban, nanad sila lang nga may subuon na mag-process, may iban man yung possibly basi kulang sang tiyempo. So ginasisteran gid namon for the past couple of months. Kasi hindi man pwede nga since may ara sang wala nag-comply, hindi namon pag-issuean sang notice of violation. So as long as they can comply, wala man problem. Immediately maka-operate na sa liwat sa ilang negosyo. As long as they will comply with the requirements. No, kaya nga we just want to be fair, regardless if you're a big company or a small business establishment rin sa Bacolod, it is mandated na magkuha sila sa ilang mga business permits. May mga legit. Kag sa number 1, grade 6 student patay, isa pagid ka menor de edad Pilason matapos ginbuno sa ilatiyo nga nag-utas man sa iya kabuhi matapos ang krimen. Ginbuno sang tiyo ang duha niya ka mga menor de edad gihinablo sa Habay-Habay, Barangay Candabong sa Banwa sang Manhuyod,
Negros Oriental, Domingo sang hapon. Patay sa pagpamuno ang 11 anyos nga lalaki, isa ka grade 6 student samtang pilason ang 16 anyos ka magulang nga lalaki. Nagwa sa investigasyon nga ang mga biktima upod ang iban pagid nila nga mga utod kagang suspect nga si alias JCA, 28 anyos nga ilamantiyo ang magakaon kuntani sa balay sang tatay sang suspect. Gulpi lang nga ginbuno sang suspect ang grade 6 student sa iya kilid kag ginsulod man buno ang 16 anyos nga magulang. Ginkarga sa magulang grade 6 student samtang nagdinalaga ng iban pa nila nga mga utod. Nagpangayo naman sang bulig sa tupad balay ang 16 anyos nga biktima. Matapos ng insidente, nagkatong suspect sa iya balay kag sang mag-abot ang nagresponde nga kapulisan, ila nakitaan ang suspect na nagutas sang iya kabuhi. Ginsiling ni Police Staff Sergeant Sheena Verina, case investigator sa Manhuyot PNP, estable na ang kondisyon sa 16 anyos nga biktima. Sa inisyal nga investigasyon, una nga ginalegar nga may diferensya sa paminsaron ang suspect. Apang sa follow-up investigation, nagwa nga kahulugbon ang ginhalinan kung nga nahimo sang tiyo ang krimen sa iya mga hinaplos. Problemado kasi siya, tapos parang ang way niya lang makalimutan ang problema niya allegedly from his wife. Ang problema niya parang palagi siyang umiinom. From July 12 po, parang na-straight po siya ng inom hanggang kahapon po. Initial kasi namin, ma'am, nga parang mentally disturbed siya kasi sa from interview po nun doon sa taas pa, sabi nga hinahabol daw siya ng drone, pero parang sa sobrang kalasingan lang din yun niya. Sa pagturo investigation ko, sa sobrang kalasingan ng talaga niya, parang nag-hallucinate na siya talaga, ma'am. Sa Good Vibes, halin sa isa ka ordinary student nang in-rank 6 siya sa board exams para sa RadTech kag subong nagatrabaho na bilang radiologic technologist. Ang inspiring stories ng Riverside College alumnus sa report ni Romeo Subato. Siya si John Vincent Trimolio, isa ka registered radiologic technologist sa Riverside Medical Center. Sa 2025, nag-graduate si John sa Riverside College sa Bacolod. Iya pa nadumduman nga isa siya ka ordinaryo nga student sadto. Gusto niya mangin isa ka RadTech kay nagakalingaw siya sa trabaho nila. Ang RadTech, uko ng radiologic technologist, ang healthcare professionals nga amo nag-perform sa medical imaging exams, parehas na lamang sa mga X-ray, CT scan, kag MRI nga among ginalantaw sa mga doctors sa pagdiagnose sa pasyente sa ila balatian o kung sa pag-monitor sang injury. Isa sa mga hindi malipatan ni Johnny experience sa college sa makakuha siya sang failing grade sa isa ka subject. I had an instructor, lecturer, also a radiologic technologist. Her name was Miss Faith Bautista. So my experience was I failed the prelim subject. The instructor said, or my lecturer said na, you know, I think you're smart. I believe you're smart. But I think you need to just focus. Focus, don't be distracted. I think I was distracted back then. No? So many stuffs, many thoughts in mind. But then that, si Miss Faith, no? Miss Faith, I can't emphasize it. Miss Faith ito eh. Miss Faith really pushed me. Ang ini nga failure ang nag-inspire sa iya nga mas maghimakas para makabawi. Napasar niya ang subject kag tigayon siya nga nakagraduate sa college. Gusto ni John makabawi, gani sa nag-review siya para sa board exams, ginhatag niya ang tanan niya nga oras kag dedikasyon kag ini naghatag sang maayo nga resulta. Rank 6 siya sa December 2026 Radiologic Technologist Licensure Examination. Para kay John, ang pag-eskwela niya sa Riverside College ang dako nga bulig halin sa board exams niya pakadto sa aktual nga pagtrabaho sa ospital. Sa ilang nga batch, 6 sila ang nakasulod sa top 10. I have my fellow classmates. They're also my friends. They
top din. No? There were 6 of us, I believe. Yes po, 6 of us. So for me, that's a lot. And I'm happy to call them my friends also. The same people, the instructors, they saw potential in, not just in us, not just in the top-notchers, but also, I believe in all students. They see potential in everyone. If you're having difficulties, I had difficulties. The RedTech, the BSRT program in Riverside is, I think in healthcare in general, is never easy. No? Healthcare, really tough road. But then the instructors, very proficient, guided us slowly, step by step, year by year, day by day, to improve and be prepared for what's coming to us. Sa subong, si John, isa naka-regular radiologic technologist. Padayon niya nga gina-practice ang iyang mga natunan sa classroom kag sa iyang mga nangin experience. Dako kuno ang nabulig sa iya sang Riverside. Gani iya man ini nga gina-recommend sa mga parehos niya nga mga naghandom lang sang una nga makaobra sang ginahandom nila nga klase sang profession. Everyday guidance, everyday learnings, it made me where I am now. No? I consider myself din proficient in my field. I am dependable din sa work. I think I could be trusted with the stuff's going on in the workplace. So, I believe Riverside College prepared us for that. Padayon sa gihapon ang enrollment sa karon sa Riverside College, kag sa 1 peso, pwede ka na makapa-enroll sa eskwelahan. Kag of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast NIR, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Hi, Ma'am. Good afternoon, Digicast Negros NIR, kag Miss Barbara. Hello, Ma'am. Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares. Watching from Pulupandan. Happy Monday, everyone. George Garcia, watching from Hilis, Inayawan. Tatin, watching from Netherlands. Keep up the good work, Digicast Negros. Thank you. Marvi Cipriano Aquino, good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara, watching live from Silay. Kagamuya ito ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayong gabi.